gikan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, report angot sa mga politiko ginaligar gina-finance sa mga drug dealers, wala ginabaliwala sang PIDEA. Duha ka aligar NPA na dagpan sa syudad sang Himamaylan. Sa balita nasyonal, booster shot para sa mga kabataan, ginatunan karon sang vaccine expert panel. Mga lugar sa Pilipinas nga ginpaydarong sa COVID-19 Alert Level 1 na dugangan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabayan sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, Hibaloon. Yes, good morning, liwat mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Morning, Action Boy, and happy Saturday. Happy Saturday, kagkaroon nga adlaw April 9, araw ng... Tsakto. Yes, Kagitingan, masilain, walay muno ko bala. Yes, araw ng kagitingan mga ka-aksyon. Araw natin. Araw natin. Regular holiday sa mga adlaw. Yes. Sabado man ti kalabanan, wala man ubra. Pero it's a regular holiday ang araw ng kagitingan. Ginadumdum nato ng aton ng mga heroes. Yes. Na nagpakigaway para nga maangkon naton kuno. Maangkon din nato na ang kalayaan. Nga may kunoy mo. Ang kalayaan. Kung pangambalon mo yung iba niya, ti kadamo pa sang mga bagay nga wala kita sang freedom. Yes. Correct? Freedom from, kuwantanin ng pagkapigado, bla. Ay, sana all. Oo, amo na tanin may mga freedom nga amo na mo. Tani, no? Kuwan ka bala. Ako, paano naman, man? Kuwan ko yan, ang naamis na dablan, lang resign ka sa pagkapigado. Tani, no? Hindi ka magtinerda. Hindi ka masubmit resignation. Resign ka sa pagkapigado. Hindi ka masubmit resignation letter. Iway na Awol ka na lang. Kuwan ka na lang niya. Kuwan ang bala ng... Di na ko tamaran ako sa kapigaduhon, pero resign ko Nakataman ako mo trabaho, resign ka, joke, pigado ta. Ay, na yan, para sa ekonomiya na. Yes, para sa ekonomiya. Sa aton nga mga Facebook followers, again, follow, like, and share lang kita sa FB Live sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sige, good morning na dira sa nag-monitor sa Facebook, kag sa YouTube. Good morning da kay Herdelisa Castillo Mahilom sang DSB. Sakay, by the way, happy birthday sa akong kumpare bla, Gilbert Cayaw. Na happy birthday to you. Gilbert Cayaw. Happy halin birthday. Sa imo nga pinalangga nga asawa, Teresa Linaha Cayaw. Yes. Okay. Standby sa mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, Hibaloon, ang mga plataforma di Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:04. Sa detalye na sang mga balita lokal. Wala ginabaliwala sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang mga nagabato nila nga mga reports angot sa mga politiko agin aligar gina-finance sa mga drug dealers sa ilang kampanya. Suno kay PIDEA Region 6 Director Alex Tablate, wala pa na verify ang reports bangod kadamo man sang kinahanglan i-konsiderar kag una dre bangod political season sa karon. Dugang pa sa bulig sa kapulisan kay iban nga law enforcement units, ila gina isa-isa ang pag-usisa sa mga impormasyon nga ginapalambot sa ila talatapan kag nagpasiguro nga wala nila ini ginapawalaan. But so far, for dito sa ating AOR, wala namang validated na itong
si Juan de la Cruz ay mall at itong si Ano yun lang siya. Hindi man natin dinidiscount pero as far as naman tayo hindi naman tayo pwedeng haka-haka lang, dismiss. Ang kabahin sa pahayag ni PIDEA Region 6 Director Alex Tablate. Ginpalayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director Alex Tablate nga challenging ang syudad sa Bacolod kung illegal nga droga ang paghahambalan bangod madamo sang ports kag points of entry pasulod sa syudad. Sino kay Tablate, hindi mapostap na ang droga sa isa ka lugar ilabi na kung wala nagkakooperar ang komunidad. Dugang pa, bisan ano pa ang pagpaningwa sa otoridad kung wala sa suporta sa barangay kag mga pumuluyo, hindi sa gihapon mangin madinalagon ang tuyo nga mauntat ang droga. Ginpalayag man ni Tablate nga wala sila sang na-monitor nga laboratorio sa Shabu diri sa Rion 6 kag kalabatan ng supply ang gikan sa iban nga mga lugar. Plano naman sa Philippine Drug Enforcement Agency nga ma-institutionalize ang Oplan Harabas o kanang random drug test diri sa Rion 6. Suno kay PIDEA Region 6 Director Alex Tablate, dako ang mabulig sini agud matap na ang pagdamo sa mga drug addicts sa isa ka lugar. Sa nasambit nga programa, ginauna diri paidalom sa random drug test ang mga drivers, mga conductors kag mga personnel sang Vallecar Transit Incorporated nga ginpatigan sang Abril 8 sang aga sa Bacolod Ceres South kag North Terminal. Suno kay Tablate, ini agud masiguro nga safe sa illegal o kung wala sang nagagamit sa illegal nga droga ang mga drivers kag hindi mabutang sa risgo ang ilang mga pasahero. Pagklaro ni Tablate nga tuyo sa sining aktibidad amo ang mahibaluan kung mayara sa nagagamit sang ginadirian nga droga agud matapna kag mapaidalom sa drug rehabilitation kung kinahanglanon kag hindi para pasakaan sang kaso. Naibaluan kung mayara sang magpositibo, ipaidalom pa man ini sa confirmatory test. Sa iban pa nga balita, lokal na dakpan sang 94th Infantry Battalion kag Himamaylan PNP ang duha ka ginaligar communist NPA terorista sa separado nga lugar sa syudad sa Himamaylan sang Abril 7. Suno sa otoridad, nagreklamo pila ka mga residente sa presensya sang NPA terrorist nga may warrant of arrest sa lugar. Bangod sini, naglansar ang 94th IB kag PNP sa Joint Enhanced Military Police Operations nga nagresulta sa pagkadahukop sang duha ka persona. Ang nagkaladagpan ang ginkilala sa ilananday Jason John Gazon 30 anyos ang Purokdosan Antonio Himamaylan kag nadakpan man si Kenneth Nabong 31, residente sa sitio Wakan, Barangay Buena Vista sa amuman nga syudad. Samtang ginpalubong sang gobyerno ang napatay nga mag-asawa nga gidalgal miyembro sa New People's Army sa isa ka engkwentro sa syudad sang Himamaylan. Suno kay Nokpo 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, yara ang presensya sa mga kabataan sa mag-asawa sang inisla ang ginlubong. Dugang pa ni Pasaporte, mismo ang anak naghambal nga napanilagan nila nga naga-intra ginman sa rebelde nga hubon ang amay apang wala sila sang ideya sa ilas ni Iloy. Naibaluan patay sa Herbert kag Jesse Quiliano sa ginalagar inkwentro sa sitio Kulihaw sa Barangay Buena Vista sa syudad sa Himamaylan sa Abril 2 sini nga tuig. Mag-imbestigar man ang Philippine Army sa aligar pagkadula ni Iver Larit nga organizer sang kadamay. Sino kay 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Hibaloon nila kung ano kamatuod nga nadula ining biktima. Dugang ni Pasaporte, hindi sila kilala wala nila makilala si Larit bilang organizer sa mga grupo kag subong lang sini nahibaluan. Ginpahagpas ang Philippine Army nga front ginman sang rebelde ang kadamay. Nahibaluan si Larit naglakat sa Martes agud magtambong sa meeting sa Barangay Mansilingan apang wala ini nakalabot sa among lugar kag hindi na makontak tubtob sa karon. Sa mga duga naton nga balita lokal, pilason ang duha ka mga persona sa pagbunggoanay sa apat ka masalakyan sa Bacolod Silay Access Road sa komune sa Barangay Matabang, Siyudad Santa Lisay, malaw na 10 ang takna kahapon sang hapon Biyernes. Imbolbado sa aksidente ang isa ka Suzuki van nga pula, Isuzu pick-up Fuego nga maroon, Mitsubishi Adventure kag Kia Bongo. Sa interview sa Aksyon Radio, ginbahag ni Master Sergeant Jade de la Cruz and Traffic Investigator sa Talisay PNP, ang pilason ng ikilala nga sanday Nicole Leo Lorenzo, 28 anyos, ang barangay Efgenio Lizares, sa Banda Siyudad sa Talisay, driver sa Suzuki van, kag Jomar Matao, 43 anyos, ang barangay Dumpsite Murcia, nga driver naman sa Kia Bongo. Suno kay de la Cruz, bangod sa pagbaha sa lugar kahapon sang hapon, naghinay-hinay ang Suzuki van nga padulong Bacolod sang ang nagasunod nga Isuzu pick-up ang nagpreno. Nagbunggo sa likod sa Suzuki van ka nagkadto sa outer lane. Duman pa ni De La Cruz matapos nabunggoan ang Suzuki van, ina nagrikta man sa piyak nga linya sa di nagapadulong ang isa ka Mitsubishi Adventure padulong norte nga direksyon. Nabunggoan sang Suzuki van ang wala nga likod sang Adventure kag nag head-on collision sa Kia Bongo.
Sunod sa investigador, 3 ka masalakyan ang may dako nga damage magluwas sa Mitsubishi Adventure. Natalana sa Domingong adlaw mag-aatubangay ang 4 ka mga partido. Sa katapusan nga balita lokal, 13 tarahan ka mga pamilya ang naapektuhan sa sunog sa Purok Cagaykay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, Biyernes sang kaagahon. Sa record ni Anjanet Servano, social worker in charge sa DSSD sa Barangay 2, 37 ka mga persona naapektuhan sa sunog, 11 diri ka ang mga lalaki kag 26 ang babaye. Sa record sa DSSD, 5 ka mga balay ang totally destroyed kag 8 partially damaged. Sunod sa DSSD, ang mga biktima sa sunog ang temporaryo nga nagatener sa ilang mga himata kag iban ang yara sa balay sang punong barangaya. Sa idalom sang pulisya sang syudad, ang balay nga totally destroyed ang mga baton sa 10,000 pesos nga ayuda, kag 5,000 naman para sa partially damaged. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Na booster shot para sa mga kabataan, ginatunan karon sang Vaccine Expert Panel. Samtang mga lugar sa Pilipinas ang inpaidalom sa COVID-19 Alert Level 1 na dugangan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, Sakay Che Zamora Dram ang aga, sakay Migo naton Roberto Juanbol Gallo, kay Madam Alma Alvarez Gallo sa RG Voice. Morning. Kay Josette Maguad de los Santiago, no ba si de los Reyes o de los Santos? De los Reyes. De los Reyes. Good morning sa imo. Ay, nagwa naman. Sa din sa Dampigan sa Sige mo ay lugar ah. dali lang. Dapat sakto Josette ka. Magua de los Reyes
Nagapamati. Aksyon Radio. Ha? Evelyn Tumakin Brose. Sige. Sige lang danay kay. Simple lang sa'yo mo. Kita ko lang yun hey. Hey. Hey, happy birthday. Ko nilaparan ka tamiyo niyang laparan Labaniego kag Esparicia family. Sa Pandanon DSB. Yes. Strive kag ko mayo ihada iden. Strive. Sino naman? Si maninoy mo one Anong message sa imo? Hari sa Ay, wala ko di kita. Yo, kaya ari kuya kay Ma'am Jinky Dalagdo nag-send 50 stars. Thank you so much. Sige dra ka na. Oo, thank you so much kay Maninoy One Ball kag kay Maninoy Alma dira perti ang ilang react sa aton nga nga TikTok dance. Ay nag-TikTok tao? Oo bala. Nag-intro ko? TikTok ta bala. Ara naman ta. Kay Ma'am Jinky Delagdon, of course, thank you so much for sending 50 stars. May aga ko, no? Kay Mr. Arthur, Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, of course, kag tanan na taga EFC. Good morning, man. Kay Mama Lolit, kag kay Papa Joe, kay Kirina Villaflor, Aldrich Cherline, kag sa tanan nga Refuela family, dira sa may DSB. Perfect. Ari na si President Richard. Good morning. Mabugnaw na hangin nagadap yan. Perfect. Aga pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadap yan. Sa ulo mo na hindi? Sasta da baluma ko Padayon Action Hindi pa na gani amo pa gani. Radio. Ikaw nang ginapamatian akong ginasaligan. Amo na, di ba? Okay. Alam mo pa, Very good. mapatest si Miss Nona. Si mo da. Ray Dicket, mga gaman. Kagawad, M. Saboso. Good morning, kagawad. Kay Attorney Pandan. Yes. Mayang aga, dira sa inyo. Morning da, kay Attorney Dag Pandan. Yes. Kay Teresa Linakayaw, Eddie Laus, kag kay Nanay Isabel. Sa my Victoria City, good morning. Sa kay Daidi Soke dira, good morning man. Kay Mari ko Daidi Soke, kag ko pare ko Richard Soke, may aga. Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, of course, yung pamati man. Kay Hi, Ma'am Van. Donald Tim Escudero. Tamyaw lang pamilya sa Quintin Remo from SG Escudero, RMST Auto Service Center. Hello, good morning. Okay. Salamat gid sa tanan nga nagapamati. Kag naga-monitor sa Facebook. Thank you. Melili Oligo. Good morning. Dira sa Tangub, kag sa tanan nga mga taga-barangay Tangub. Si Atia Kim Iriman. Oo, ato pa siya guro to gyapon na. Waya puli na siya. Nakapuli na siya. Ting suma na mo ni. Mande bla. Bande. Yan, tanong ko lang kay daw gin panghatag ni Lula. Iwaya tagin pa Ay, inan. tanigin pa Te primera ko na. Yan ang sa Lunes na lang ko no. Kay maluto na si Lula ya kuno sang suman. Wow. Kay nangayo ako no. Kamo Ako ni na action naman. dyan. Kamo ni action dyan. Ako na naman. Ako na lang pirmi. Charot may hugot. Si action dyan. Batunon tana. Oo, kaya nangayo. Kung niya tayo sa Monday na lang Thank you ko, no? so much nang adaan. Kasi Atia silang ni action Kim. Dorel niya. Do si Kabla Tia, doon hindi ka malogan. Nilaga ako na joke lang na iya. Pero hindi lang pagtam isagid. Ato nga wala naman. Pero okay man na. Hindi lang pagtam isagid. Nagigutom na ako kayo. Ako yung galing ang ko siya mo si Tia doon hindi malahog-lahogan na lahog-lahogan ka lang doon dahil Hindi na siya malawag-lawag. Kabalo ka naman na siya. Yang may boyfriend na siya. Hindi siya malawag-lawag. Relationship lang, hindi man boyfriend kita. At, ano man may kinalain, B? Explain sa akin, Hindi please. ko gawaya. Di basta yung relationship, mo lang dito, balo kung anong relationship nila, ya. Okay. Basi friendship kay relationship. correct. Manayapon mo Oo. na. Karong hindi ka na, karong balbalo naman sa lula, ya. Ikaw wala din. Yes, bala action Eden. Yes, nangayo ko. Hindi ko ako yan, hindi ko joke lang ni Ate, yan, ang mga suman, joke lang na. Pero paiday lang ko isa katab ko naman. Isugid yung top. Isa katab. Ano, galing puli mo ito sa tuwa. Ati siya ito malanahan. Pero nagatag ko to allowance. Yes. Nag-give ko yung allowance. Yes, perfect. But hindi dapat daw kalalaw ka dako. Grabe, si Dennis Richard Tiboro, mag-request siya ba? Ray Flores Baryoga, Rafael Diaz Jr. from Kingdom of Saudi Arabia. Yes. Romis Losaran, Ruben de la China. Lorna Diligencia. Good morning. Ang bandi dapat ko na, no? Do kalalaw ka dako. Daw kalalaw, kalapad.
Ang bali kadako. Kadako. Kalapad. Kay dance? Kay Richard? Very good. Ako na ginalan na kagada mo sa mga paggamit mo sa mga adjectives ba? Yes. Adjectives na siya? Adjectives yan are words that describe a muna siya. Tiyan nga adjective ang maano mo sa akon. Malapa. Ikaw? A beautiful. Namiada. Hindi sa utan na nakatiyo. Beautiful. Beautiful. Kantay ko na, be? Lady, beautiful girl. I Ama mo na tayo search na. on for you. Adala kay kakumpas na si James. Si James Gumpas. Standby sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginatun-ana sang vaccine expert panel ang paghatag sang COVID-19 booster shot sa mga kabataan. Suno kay VEP Chairperson Dr. Nina Gloriane, may rekomendasyon na angot diri labi na sa may mga edad, immunocompromised, may mataas nga exposure kag vulnerable sa COVID-19. Sa madumduman, Pebrero 24, sa ginbahag sang panel, wag nga wala pa ginarekomendar ang paghatag sang booster shot sa mga kabataan edad 12 tungod 17 anyos, tungod wala pa sa mga pagtuon nga nagapamatuod nga madula ang immunity matapos makabaton sang primary series. Nagwa sa isa kapagtuon nga mga tao nga nagbaton sa booster shots batok sa COVID-19 ang madasig nga nag-aayo sa sintomas nga dulot sang Omicron sang 3 ka adlaw nga mas temprano ikumparar sa may mga Delta variant. Nadiskobrehan man sa pagtuon nga mga tao nga positibo sa Omicron apan nakabaton sang booster shot ang may manubo ang posibilidad nga madulang ila panimaho kag nakumpirmar sa nakaligad nga research nga ini ang hindi tama kalala. Sa record, ang mga tao nga nagbaton sang 2 ka doses kag 1 ka booster shot nagabatsyag sa sintomas sang Omicron sang 4 ka adlaw samtang 7 naman ka adlaw sa Delta variant. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Ukraine.
Suno kay DFA Secretary Teodoro Locsin, batasan na sa mga Pinoy ang pagbaton sa sinuman nga luyag magbisita o kung temporaryo nga magtiner sa pungsod. Duha man ni Locsin, handa man ang Pilipinas sa pagbaton sa mga Ukrainian refugees. Sa atong Pebrero 28, nagpagawa sang mando si Presidente Rodrigo Duterte nga naga-institutionalize sa paghatag sang protection services sa mga refugees, stateless persons kag asylum seekers. Nagalaom si Presidente Rodrigo Duterte nga mapatukod sa mga major cities sa pungsod ang Overseas Filipino Workers Center. Ining para mas madamo nga Overseas Filipino Workers ang mabuligan. Sa pamulong-pulong sa Presidente sa groundbreaking ceremony sa OFW Center sa Las Piñas City, ginpaag sini nga dapat nga makatukod sa OFW Center sa naglain-lain nga lugar para hindi na magbiyahe ang mga OFWs. Nabala ka man ang Presidente sa mga OFW nga naipit sa karon sa kinagamo sa tunga sa Russia kag Ukraine, pati na sa Middle East kag Afghanistan. Samtang ang pagkuha sang Manila sang rank number 1 sa 2023 rankings sang highly urbanized cities sa ilalom sa Cities and Municipalities Competitive Index, isa ini ka pamatuod sang liderato ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag kung ano ang iyang mahatag sa mga Pilipino kung isahatagan sa kayunan nga pamunuan ng Pilipinas sa sining panahon sang kabudlayan. Ang siyudad sa Manila nagdaog batok sa 32 ka iban pa nga local government units sa bilog nga pungsod pagkatapos nga inisya ang nakaangkon sang overall score nga 65.9782. Ang local government sa Manila nagapanguna man sa government efficiency kag infrastructure pillars nga may score nga 20.5491 kag 15.0476. Ang Cities and Municipalities Competitive Index, isa ini katuigan nga ranking sa Philippine Cities and Municipalities nga develop sa National Competitiveness Council, pinagi sa Regional Competitiveness Committees sa buligman sa United States Agency for International Development. Ang ranking sa base ini sa score sa apat ka pillars nga ginakipan sa economic dynamism, government efficiency, infrastructure kag resiliency. Sa idalom sang liderato ni Moreno, ang Manila nagpanguna ini sa government efficiency kag infrastructure pillars kag close third sa resiliency kag economic dynamism. Sa government efficiency, ang Manila nag number 7 sa napulo kay ako na nagpanguna sa 7 sa napulo ka indicators nga nagalakip sang business registration efficiency, capacity of health services, capacity of school services, peace and order kag social protection. Sa infrastructure, nagpanguna sa availability sa basic utilities, education, local government unit investment kag financial technology capacity. Ikaduha naman ini sa patag sang health. Natapos na kahapon nga adlaw, Abril 8, ang ika-37 nga Balikatan 2022 exercises sa tunga sa mga soldado nga Pinoy kag Amerikano. Sunod sa AFP, 9,000 ka mga Pinoy kag US forces na nagintra sa paghana sa Linsan Norte nga baybayon sa Luzon tubtub Palawan sa nakaligad nga duha ka semana. Nagintra man ang 40 ka personnel sa Australian Defence Force. Kalakip sa mga exercises, among maritime security, amphibious operations, live fire training, urban operations, aviation operations, counter-terrorism kag humanitarian assistance and disaster response. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning nila kay Romela Ilustre Arevalo, sa kay Cielo dira kag kay Excel Faye, no? Kay Daidy Suke, mag-aga kag happy birthday liwat kay Gilbert Kayaw. Halin sa imo nga pinalangga nga asawa kay Teresa Linaha Kayaw. Inyong matiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, karong adlaw Sabado, Abril 9. Araw ng Kagitingan. Standby na sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag Action Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!